Paghinunanon sa Santa Barbara Public Market stallholders ginpatigayon. Nagpakighinunanon ang mga opisyalis sa munisipyo sa Santa Barbara Public Market stallholders sa nagligad nga Miyerkules, Hulyo 20, 2011. Iniagin pangunahan ni Vice Mayor Rema Somo, Sangguniang Bayan Member Honorable Larry Diatras, Chairman, Committee on Ways and Means and Economic Enterprise, Sangguniang Bayan Member Honorable Melchor Teves, Municipal Administrator Mr. Alfredo Alasas, Municipal Treasurer Ms. Helen Salomia, kag Market Supervisor Engineer Sunny Apuang. Ilagin talakay ang mga bagay sa pagpanami pagid sa public market. Suno kay Vice Mayor Rema Somo, ang merkado publiko ang lifeblood sang banwa. Hindi kita maka-implementar sa mga proyekto kung kulang ang aton kita. Kag isa kadakong abulig sa aton among aton local income. Kay kung magsadig lang kita sa internal revenue allotment, mabulubudlayan kita kay man madamo kita sa ibang pagiti mga priority projects sa banwa, gani kinahanglan nga mapaayon nato ng aton local income. Kinapangabay man niya ang pagkooperar sa public market stallholders. Magkakooperar man kamo sa amon kay kami willing man kami nga magatubang sa inyo. If ever nga kinahanglanon gid nga kon monthly makaistoryahanay kita agud mahibaluan naton ang mga problema nga nagatuhaw diri most especially sa aton nga public market. Suno kay Municipal Administrator Alfredo Alasas, madamo si Mayor Dennis Superficial sang plano para sa merkado publiko. Gindugang pa nga si Senador Chis Escudero ang naghatag sang tunga sa milyon ka pesos para sa pag-improbar diri. Gina-monitor ta ang lakat sa public market. Sunod sa ambag ni Mayor, madamo siya plano nga ma-improve yung public market. Kag ang mga bulig gabot-abot, like kasang 500,000 ang gitaw ni Senator Chis Escudero, kaya hindi mauyang mabutang kaya sa improvement sa public market. Kag rest assured nga kanuon ginamon na mayo nga ang kwartaga na mabutang itanan sa benefit sa aton dilitanan. Kag mapabugata ang public market nga pinasay sa iban. Sino sa Chairman sa Economic Enterprise Honorable Larry Diatras, as of July 2010 to June 2011, nakakuha kita sang malapit tunga sa milyon ka pesos para sa aton economic enterprise. Kindugang pa ni Honorable Diatras nga sa subong ginatinghuaan ang pagdugang sangkitan naton sa market stallholders, business permits kag arkabala. Well accounted ang tanan nga income kay ginapasulon and ang legislative measures naton nga ginhimo naghimo kita sang ordinansa nga may separate account ang economic enterprise and one of those enterprise amo diang aton nga market. Si Municipal Treasurer Ms. Helen Salomia ang nagapangabay sa mga public market stallholders nga magbayad sang stall rental kag sang electric bill sa eksakto nga tion para wala na sang penalidad. Namiran talaga ng ating mga performance, no? Gamay na lang ang collectibles, ikumparar kauna, gino? Kay tingad nga ang ating market special account, rundan si Parado, rundan ang pag-accounting. Pinatutukan giran ang ating market supervisor, kagangalang ng staff. Kag labi na gid ang ating chairman sa public market. Giyagra permi, ginamonitor na permi ang ating koleksyon sa tindahan. Si Engineer Sunny Apuang, Santa Barbara Market Supervisor, nagsiling nga tihungaan nila nga masulbar ang tanan nga problema sa merkado publiko, ilabinagid ang mga concerns sa public market stallholders. Ang ginahimo namon sa mga utang, ginapadaraan namon kang notice of reminders. Opisina kang public market, nagatao man kang compromise agreement nga within 6 months nga staggered handa ang pagbayad kang handang arrears or utang. Kinahanglan ang pagkooperar sa tanan. Magbululigay kita kay kung anuman yung problema ang aton atubangon, hindi mahapos lang sulbaron para ang katawhay kag kahamungaya ang aton maangkon. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.